Sa Good Vibes, may tatlo na ka mga wins ang Bago City softball team nga naga-represent sa Philippines kag Asia Pacific sa Little League World Series Seniors Division sa Delaware, USA. 7-0 ang nangin score sang Bago City softball team kontra sa Louisiana, ang ila nasambuwa subong nga gab-i sa Delaware time sa USA. Natapos ang hampang sa seventh inning nga amo ang nangin ikatlo nga daog sang team. Antes sini, nagdaog man ang Bago City nga team batok sa Latin America sa score nga 11-2 kag Connecticut sa score naman nga 11-1. Buwas naman natala ang hampang nila batok sa Roxana, Delaware. Kadam-an sa players sang Bago City, amo man ang players nga nagkuha sang 2023 nga championships sa Junior League Softball World Series nga karon naga-compete na sa Seniors Division.